Sa Good Vibes, Miss Mexico ang nagduog sang corona sa 69th Miss Universe pageant. Samtang mga fans naman ni Miss Universe Philippines, Rabia Mateo, ang nasubuan matapos mapaslawan nga madala sa top 10. Yaring report. Ginkoronahan bilang Miss Universe si Andrea Meza sang Mexico. Sanday Miss Brazil, Peru, India, kag Dominican Republic ang mga naging runner-up sa 69th Miss Universe competition. Naging patigayon sa Florida. Si Miss Universe Philippines si Rabia Mateo nakasulod sa top 21. Sa kinaandan, nagtutok ang mga Filipino fans kasubong sining grupo sa mga Filipino teachers sa Estados Unidos. Nagkasubo naman ang kadamaan matapos nga napaslawan ng Ilongga Beauty nga makasulod sa top 10. Only one spot remains. Isa na lang. Securing the hot spot in the top 10 is Philippines. Brazil! Oh! Siling ko good. Actually, medyo na-sad, no? Because considering from Region 6 siya and fellow na from Western Visayas, Ilongga, we expected na madala siya sa top 10. Pero the mere fact na she did her best man, kag gin-try naman ang best niya, I think that's enough. And she's still young, damo pa man siya, pwede man siya guro ka-join liwat when she's ripe na gid. Nalugawan man ang ilang nga manok para sa mga Negrense, ginhatag sa gihapon ni Rabia ang iyang best para sa kompetisyon. Si Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa page sini ang nagpabutyag sa suporta kay Rabia kag nag-congratulate sini sa iya nga pagsulod sa top 21. Suno kay Treñas, ginapabugal sa gihapon sang syudad si Rabia. Nakita niya kung ano ang pagpanikasog sini kag ila nga ginahulat ang iya nga pagbalik para mapapatyag ang suporta kag pagpalangga sa mga Ilonggo sa iya. We are so proud of you, Rabia! Arriba!